Online sa hotline. Online sa hotline. Barangay Singkang Airport na kapitan at the same time kaserbi man nga spokesman ni Mayor Albi Benitez, Atty. Cesar Distrito. Atty. Good morning. Good morning, Gidra sa imo, Action Marlon. Good morning sa imo, Tagpalamati. Thank you, Gid. No? This Monday, the opening of classes na. Kagdari sa Bacolod, may pila ka barangay nga nagtinguha nga makahatag iyasang libreng nga school supplies. Magluwas abi sa free school supplies ya nga natala na ipanagtagman sang syudad. No? Sa imo barangay attorney, isa ka mo sa may patigayonon nga pagpanagtag free school supplies. Ano ni attorney, bali separado ginisaya nga ipanagtag sa syudad. Yes. Aha. Action Marlon, bali, una karon lang, no? Diri sa amon sa barangay, haga upod ang SK naton sa pagpanguna ni SK Chairman Misaki Bailon, Aha. butang kami niya sang balik eskwela program. Mhm. Ang balik eskwela program, amon isang among pagpanghatag sang school supplies sa mga high school students, no? Aha. Para masiling namon matalalapod namon ang ginimo namon nagkuha kami sa high school, no? Mhm. Kay bala mong elementary tiyara pangatag ang syudad, no? We will discuss that later on. Okay. Pero ang high school namon siling namon sa taga-pamilya at least isa, no? Kung may sobra matag kami because we targeted mga 2,500 ka high school students Mhm. diri sa Singkang abi, no? Hindi lang taga Barangay Singkang Airport National High School but Aha. also from NOHS or sa diin nga mga public school, no? Aha. Ang among criteria nga ginsunod dapat sa isa ka pamilya isa lang kung pigado gid, no? Number 2, dapat public school ang iya ginaeskwelahan kay on private school somehow makasiling mo tabala nga do medyo makasarang-sarang siya, no? Aha. So namakot ka nga sa bali budget in isang SK kag sang barangay. Okay. Nga sa high school lang kami kay tungod nga gusto ko man ipalabot, nag-istoryanay kami ni Mayor Albi kag ni Councilor Al Victor Espino, si Councilor Espino, Aha. ang chairman sa Committee on Education. Mhm. So bala mo sang konsyal pa ko nag-author ko na sa ordinansa until now ginapatuman man sang aton syudad, no, especially sa kay Mayor Albi Aha. na nagapanghatag sang school supply sa tanan nga public elementary school students. Aha. So libre na siya tanan-tanan nga estudyante basta ga eskwela ka sa public school mayara ka kwaon nga notebook titag pulo na kabilog and so no, sa kay Councilor Espino Aha. medyo ara na sila sa finishing stage so in a matter of few weeks from now ma-release naman sila sang mga school supply sa tagat eskwelahan. Aha. Pamunamba ko gani sa mga ginikanan ga problema kita sang aton mga galastuhon sa abri klase ang akong pangabay sa ila, hindi ka mo magbakal sa notebook sa inyong mga estudyante. Hindi ka mo magbakal na school supplies, isa ka bilog, the most ang notebook, para nga may magamit na sululatan lang, pero sa tanan nga subject. Kaya ang syudad manghatag sa notebook, ti madubli ka ng gasto naton. Aha. That is why ginambal ko sa mga ginikanan, hindi ka mo magbakal anay sa school supplies because ang syudad magapang-distribute sa school supplies para sa tanan ng mga estudyante sa elementary school, Action Marlon. Okay. Sa bahin sang inyo barangay is mention mo is high school students. Siya bali 2,500 siling ko attorney daw kadamo. Sa nung umpisahan hatag? In fact, nagsugod na kami Okay, nag-start na. pang-distribute Aha. sang isa ka adlaw daw duwa. Din-divide namon sa 8 ka gym. No? Aha. Kaya may 8 ka gym ang barangay Singkang. Aha. So, ang gin-clustered namon ang purok. So, sang isa ka adlaw, nangatag kami dito sa Kalong-Kalong, dito sa GR Torres Subdivision Gym. Aha. Then, sang hapon, nangatag kami sa Cadena de Amor Gym, kung sa diin ng mga taga-airport naman, no? Ang kagapon, nangatag man kami sa Purok Mars, dito sa Tubangan, Gaisano City, Mhm. para naman sa mga anom ka purok sa Singkang, no? Karon dugay mga tag naman kami diri sa Kaingin Gym Aha. para naman sa another 7 ka purok, no? So tomorrow I think sa Magsungay do duwaman ka area kag sa Barangay Hall. So ang ginimo namon gin clustered namon para nga tanan bala matagaan gid. Aha. Kag hindi ba ginutok Action Marlon. Okay. Kadtuan ko, Councilor, namuno mo gid man ang free school supplies sa iya isang syudad. Tinagligad ang report ng kasiling nga ang City Government of Bacolod matingwa gid nga ma-distribute niya siya before sa opening of classes. Di silang ko Monday, bukas ng klase. Anong update sila, attorney? Ang supplier daw may directive na nagani nga dapat
i-deliver ang school materials before sa school opening? Ang pag-intindi ko sa kay Councilor Espino nga they are trying to have the school supplies delivered per school Aha. in the next few weeks. So, hindi lang ko kasabat, Aha. siguro si Councilor Espino as chair of the Committee on Education, Mhm. amo ang makasabat kung saan ugid. Pero I believe ginatingwaan niya gid subong nga mag-deliver kay ginamanduan sa ni Mayor Albi nga make sure nga ang mga school supplies mag-aabot no before ang or I mean during the early stage ng aton klase. Kaya ako ginapangabay na sila nga siguro nang matimpano bala kay bala mo sa ibang ginikanan kay gina-pressure man sa mga maestra. That's why I address this both to the parents and the teachers. Aha. Sa mga maestra sa elementary school kung nagapamati sila kani hindi man nila pag-pressure ang ilang mga estudyante nga mag-produce ng school supplies because ang syudad magahatag sa ila 10 ka notebook. Usik sa kwarta sang ginikanan kung makapagin sila sa notebook nga may araman pala buto nagadoble na ang ilang school supplies no kung dutay let us understand kasi kay hindi man na sila sa gobyerno sila ga maestra ang ila ginaubrahan may proseso ginabiding ginadeliver gina-inspeksyon kag hindi bala basta-basta nga mahimo nga insigida unlike yung private na sa makuot ka lang sa bulsa mo makabakal kara dayon siniya may layi kita kag proseso nga ginasunod ginauditan ini sang kuwan halong man ang aton mga opisyalis ang aton gobyerno. So, I appeal to all the teachers not to pressure our students na magbakal gid-sigida sa mga school supplies because the city, as I said, si Mayor Albi, kag si Naghambal, kag si Councilor Espino, nga they will provide free school supplies sa aton tanan nga elementary school students. Action, Marlon. Okay. Anyway, hulaton to ni attorney, kabay pa nga hindi ni madugayan kag mahingagaw ni sa labing madali nga panahon kay sigurado ko nga mas damo gini sa makabenepisyo nga estudyante at the same time ang gidikanan kay ti dako ba nga bulig para nga hindi sila mabudlayan pagita para nga mabaklan sa school materials sa sa kabataan. Anyway, attorney sa iluhan ko lang makadali no. Angot di bala sa pagbulos na sang bag-ong at city director na sang Bacolod City Police Office, no, bagi sa kay Police Colonel Coronica, nagligat yan nakasugilado naman siya attorney kay Mayor Albi. Kag kahapon, may una nga press conference si Coronica sa bahin sa Bacolod City Police Headquarters. No? Isa sang talakay kung ano ang pwede mahimo ni Coronica bala attorney sa mga unsolved killings des Bacolod. May suggestion siya sa syudad, no? Na kung pwede makatanyag sang reward money para makabulig solbar sa kaso. Mag-amo ni nga bagay, attorney, hindi man ni siguro budlay sa syudad, no? Paboran ni nga suggestion. Yes, that is a good suggestion. In fact, si Mayor Albi sa nagligad gani nag-provide man na sang reward no sa tong isa ka kaso man agin do sa nagligad no. I just forgot kung ano to pero naghatag si Mayor Albi ang reward no. So I believe hindi man na budlay ang city, ang atong siyudad may budget man for intelligence fund. Sa matter of communication sa kay Mayor, pag inasa nga suggestion I do believe nga ipalabot ko kay Mayor nga pwede kita maka-provide sang rewards no sa aton nga mga informants para sa ining mga kaso sa mga pagpatay because I believe it affects the peace and order in the confidence of the public towards our city and our police force in terms of peace and order ng condition and situation sa syudad sa Bacolod. So mas maayo gid Action Marlon that the suggestion is I think nang well taken at kung ipalabot ni Mayor kag sigurado naton nang kung once mag-okay si Mayor I do believe nga isa man sa in fact directive kay Colonel Coronica nga dapat solbaron ining mga unsolved killings mga nagakalatabo diri sa syudad sa Bacolod because this affects the peace and order situation sa aton syudad. This also affects the confidence of the public in terms of our police force and at the same time ang aton nga mga turista nga nagakadto diri that ang aton diri nga ang peace situation ang peace and order situation sa Bacolod is not good no because of the several killings na nagakalatabo. Although hambal gani naton this is an isolated case pero mas mayo gid nga may ara sa makita nga solusyon. Yes. Dira Action Marlon. So I will relay that as a suggestion.
Aha. Kap, Attorney Cesar Distrito, salamat gid Kap kag halong parmi. Salamat gid salawat. Good morning. Salamat kag bayong aga. Action Hotline. Ang spokesman ni Mayor Albi Benitez, Attorney Barangay Singkang Kapitan Airport Cesar Distrito. Ginunata